Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Lunes, ika-siyam ng adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Kamusta ang aton sining mga kaaksyon sa sining adlaw? Dapat sige-sige lang kita nga naka-social distancing, kunyara kita sa gwa, importante, naka-face mask kag face shield. Amo lang nang ginapalimton ta, mga kaaksyon, sa kutob sang mga kaaksyon ta, nga yara lang sa gwa sang ila sining nga puluyan. No? Digid kita magsalig kay kabudlay kung kay sasang COVID-19. Apisan nga nagadubo ang record ta, pero hindi ta pag... atagan sa Igtalopangod ba may mga nalabayan kita kay na sa mga kabaranggayan kag kapurukan man nga ba ang ibantang mga kaaksyon daw ay nagidiyaga face mask. Sus na man nga sitwasyon ini yaman. Hindi mo maintindihan kung kaisa. Dapat siguro nga bisan paano aton na himuon ang nga katungdanan ta nga kumagwa kita sa aton sa mga puluyan naka face mask kag face shield, no?
Bata tikulang tambok maniwang. Oh. Ay, oo, gid. Kay daw kung kaisa daw maugtas ka man. 46 dias na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 53 dias na lang before pa man mag-end ng 2020. Kag pasok na si 2021. Kamustang mga kaaksyon ta nga nag-monitor sa Silingaw to sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa syudad sang Bacolod, sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta? Katsibog na. Basikon way pa karon dugay-dugay. Sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga Region 6, kabayon ta nga ox lang ang aton sining pag-sinalayo sa sining adlaw. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupunta si Aksyon Marlon Hinovia. ID, face mask kag face shield, kabudlayan nga na-eksperyensyahan sa mga naga-walking kag jogging sa Capitol Lagon. Sino man yabing ya ma-jogging kag ma-walking da nga naka-face mask, face shield, kag ID? Nga magsali ka pa kag jogging, abi? Kung nag-jogging ka to sa katubuhan kag kadalanan, siguro sang imo sining lugar, mas mayo pa. Majogging ka sa sulod sang Capitol Lagon, naka-face shield, naka-face mask. Ano-ano man lang si Igorot man. Ay, oo, gid. Kay ti sundon tang health protocols mo, ti required gid na. Kung magsulod ka da sa Capitol Lagon, dapat naka-face mask, face shield, kag ID, no? Inang magsulod ka bla sa mall, may mga ginakuha nga mga code, mga kaaksyon, no? Amo na dang patakaran mo. Di kung ikaw jogging dira, lano pa bingi mo sining himuon kag nga da kagid sa Kapitol. Kung gusto mo mabalasan, pwede ka man lang kalibot-libot gani sa lugar mo. Oh, di ba? Galing ti mayo gid mangun kaysa sa Kapitol. Lagon kay daw sosyal. Ay, pwede. Sige, baloon ta na karon mga kaaksyon kay daw amo nang ginareklamo sa mga kaaksyon ta. Ilabi na sa siguro kung naka-face shield, okay pa. Kung naka-face mask, do ginalagas mo lang adaan ginhawa mo plus mabasa man. Ina sang balhas mo ang face shield mo. Ay, perfect. Sige Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon. Distribution sang financial assistance sa 3 ka mga barangay sa Bacolod, pati gayunon karon nga adlaw. Kadakoon sang kantidad nga batunon sang tagsa ka mga benepisyaryo, nagadepende sa assessment nga ginpatigayon sang natungdan nga mga ahensya sang gobyerno. Basi matingala ka mo ha, ilabi na dira sa Takuling area, na? May nagbaton 3,000, may nagbaton 4,000. Abot na nung pinakamanubo nga kantidad. Ato na hibaloon karon mga kaaksyon samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. Igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa Iloy sa magutod nga nagpuli lampos sa ila magulang nga napatay sa tong Sabado sang gabi sa barangay Kabug, siyudad sang Bacolod. Wala na planong magpasaka sang kaso.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, sunod-sunod nga inkwentro sa probinsya. Hindi buot si Lingon nga mabaskog pang inpay suno kay Colonel Inocencio Pasaport. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Action Alvin Graba. Bagong Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Talisay. Opisina ni gininagurahan karon nga adlaw ang bagong building kabahin sang BFP Modernization Program suno kay BFP RD o Regional Director Senior Superintendent Jerry Candido. Samtang sa balita naman sa out of town, ariho aga pa kay na mga 8:00 sa siyudad sang Escalante. Ginlutang ining mag-asawa, bana kritikal sa sining mga inoras sa isa ka ospital dira sa siyudad sang Sagay. Aton inihibaloon karon dugay-dugay kay ang report naton nga nabaton natabo ini sa area sang Barangay Vito, balibaw boundary gili sang Sagay kag Escalante. Sa Barangay Vito ining mag-asawa nga ginlutang mga kaaksyon, no? Ti ining bana subong yara sa makabig nga critical ang condition. Apang ang mga personnel sang Special Action Force nga na-assign dira sa border sang crossing Vito, duwa sa mga suspect ang yara sa custody sang Sagay City PNP. Aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon. Ang pinaka-latest nga information parte sini. No? Samtang sa syudad naman sa San Carlos, sigabalita ni Action Percival Villamor. Syndicated estafa ang ginreklamo sang kapin 150 ka mga taga-syudad sa San Carlos kag banwa sang Calatrava batok sa isa ka investment scam. Investment scam ning U-Trade. Nano ni sang U-Trade? Aton hibaloon na karon upod kay Action Stephen Presquito samtang sa Central Negros naman nga bahin sang aton sining probinsya. Igabalita ni Action Percival Villamor sa syudad sang Bago, top 6 most wanted person ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sang syudad sang Bago kaso nga paghimulos. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Action Dorel Cabato, masobra pa 110,000 ka mga pamilya nagapabilin nga apektado bangod sang Super Typhoon Rolly. Kagapat ka mga kabataan nga nag-snatch ang cellphone ni Secretary Bilyo na aresto. Bilyo nakahanda pa sa iduhon ang mga kabataan. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Rion Sais, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puti. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:36 ang aton oras. Sa mga kaaksyon tang nagatutok na via Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod sa aton sining Facebook Live. Good morning lang, kag ipadala lang mga mensahe ninyo basta jutay lang, no? Para siguro matipanan tayo na tanan-tanan nga mga mensahe, no? Kutob sa makita naton dra. Ipadala lang sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod sa aton sining Facebook Live. Kag sa aton sining website sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay antes kita magsalyada sa aton sining mga balitaan karon dugay-dugay ang aton sining SAP sang ERB.
kung sino naman ang mapalaron nga tagdaog mga kaaksyon, tirahon ta na dugay-dugay. Ang karon lang dugay-dugay, importante nagatutok lang diri sa aton sining nga balitaan. Kung may magtalang dira hambalon niyo sa Aksyon Radyo kami nagapamati. Amo lang na kasimple. Basi kung may mag-contact la sa inyo kag nagapamangkot sa ngalan ninyo, address ninyo, kag kung din ka mo pamati, kag ano nga programang ginapamatian nyo, simple lang ang isabat ninyo. Sa Aksyon Radyo Bacolod kami. Ayos. O sige, daligid lang Yaring resulta sang Small Town Lottery o Coristiel sa sining adlaw sang Lunes, November 9, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sa sining adlaw sang Small Town Lottery 9 kag 12, liwat 9 and 12. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyuntang nag-monitor sa sining udto. May lang pag-monitor kay Annalie Elizalde. Niagata, salamat gid Annalie Elizalde. Kay Tomas Bronyola, may lang pag-monitor Tomas Bronyola. Kay Bong Tiso Arroyo, mayong udto si Rex. Thank you so much gid Bong. And R.R. Montoa Rehinio. Hello Action Rex, wow. Voice mo. Ay, pati voice mo gida. R.R. Montoa Rehinio. No? And sakay Alex Montesa, silingya sa Rex, patamyaw ko lang ang Tribo Action 684 sa Barangay Granada sa pamilya Ramirez, Tihado or Kahada. Sa pamilya Selo, Pasyulan kag Panye sang barangay Nabulaw si Palay City. Madamo gid nga gracias, madamo man nga timo. Amo nang tirada no? Buyong gid ni si Toto Alex Montesa. Damo gid na bala no? Good morning Action Rex, salin sa kay Rose Guevara. Thank you so much Rose Guevara. And kay Chris Vilma Treyes, may lang pag-monitor dra sa East Homes 3, Barangay Estefania. And Jocelyn Kalamaan, may lang pagpamati man. And si Eric Rojo Asyado, may lang pag-monitor sa Metro Manila. Tamiyaw ko lang pamilya Asyado, Rojo, Magdato, Kanyada, Mulase, Kagkunanan, pamilya dira sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia. Why kita da? Ara gid Eric Rojo Asyado, no? Ayos. Rosalie Antorin Navales Rojo from Calatrava, Negros Occidental. Ayos, kay Reggie Gabales, may lang pag-monitor sa Mansilingan, Reggie Gabales. Paring Romo Pasaporte, present man siya. Ara lang siya sa 88 ga monitor. Mayo dagurong kapida sa 88, no? May coffee na da parikoy. Pare Romo Pasaporte. Mayo gid nag-lagaw-lagaw ka lang, no? Kay Gabotero Velos Winston, hindi namin mag-jogging kag face shield kung mag-jogging kay ginahapo kasi na less oxygen intake. Gani man. Amo na gani sir. And Madam Virginia Olpenda, may lang pagpamati, no? Ayos, salamat gid Madam Virgie. Thank you gid, no? Kay Valencia Kinet, may lang pag-monitor idol. And sa kay Melinda Aisporo, may lang pagpamati Melinda Aisporo. Dira sa La Carlota si Baby Aisporo ni sa La Carlota. Ayos. Kay 28 Himagbon, may lang pag-monitor. Tamiyaw lang pamilya Orquiola sa Barangay Karadyuan, Himamaylan, kag sa pamilya Maghibon sa Isabela. Ayos. Cory Bidaha from Kuwait, thank you so much, Gid Alex Fuentes.
ga-monitor man. Kay Yorb Quiniol, may lang nga pamati Yorb. And kay Heaven, kay Gian Resisio, may lang nga monitor. Kay Bia Jonathan, una-una gid nakasangat sa aton sining damyo ho. Si Bia Jonathan. Ayos. Thank you so much, gid. And sige pare kuya, basi ko may chimpo karon. Suling niya, ari ko di kadto di. Karon lang dugay-dugay basi magkachimpo Gian Resisio from Singapore. And di na to. Dali lang ha kay Maria Lydia Lasatin Parinio. Hello sir, mayong udto. God bless sa imo amuman sa taga Vista Alegre. Thank you so much Maria Lydia Lasatin Parinio. Si R.R. Montowarhinio taga Alangilan. Ayos, pamilya Ispigol sa Buruburo. Thank you so much gid, no? Ayos. Toto Aldrin Limaco kag sa mga kakson tadirasan ni Nasro sa shopping. Liglang ko greet sa kay Erwin Edgar Digoy kag Reggie ga monitor sa DC2 Alihis. Thank you so much gid Toto Aldrin Limaco. Ayos. Sige karon naman ang iban. Mahinang kalaban Karon naman dali gid lang mga kakson standby. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa mambiton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Uling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 na nga tunuras 11:45 na mga kaaksyon. Sa sining mga inuras ting iban sinig at timo-timo nang iban wala pa, no? Pero tandaan tagid mga kaaksyon sa imo sining nga pag-ehersisyo.
Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ini may kang tanan sa masobra pa sinil ka mga pamilya nagapabilin nga apektado bangod sang Super Typhoon Rolly ho. Way pagid makabalik sa ila tagsa ka mga lugar. Ang iban sa tugarangin dalasa pa sang lahar. Ay, perte. Kagapat ka mga kabataan nga nag-snatch sang cellphone ni Secretary Belio na dakpan man. Pero Belio nakahanda nga pasaylohon ang mga kabataan. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod, Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan, plus anong latest to sa kay Joe Biden, kag sa kay Presidente. Sino galing Presidente Action Doors? Si Mr. Donald Trump? At pero by January pa siya manaog di Action Doors. January pa. February pa ma-assume si Joe Biden. January 20 ma-assume si Joe Biden as President sang Republic of the Philippines. Kaya hindi magbato si Trump niya sang kapirdihan niya. Ay, pwerte, maki-update ka karon dugay-dugay. Mga ka-aksyon sa balita sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong to. Yes, Action Rex, may to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, pero ati sina ma-update kita na sa lakat sa aton nga panahon kay man ining Tropical Depression Ulysses ang posible magbaskog pa kag mangin isa ka tropical storm sa masulod nga 24 oras. Pila pa ganing nabilin? Ulysses, tapos... Ulysses, UV, sino to si Vicky, ito kurong VI siya. Si Vicky? Pati, hindi ko madumduman kasi si Vicky, dugay. Si Vicky, gidman? Sino dugay na naras balay? Ha? Ay, gala. Kabulig niya, Action Rex. Joke lang Si Vicky, galig na son. UV, may X pa, may Z pa? Kung makahingagaw sa Action Rex. Why the... Kwan? Ano? Zo? Zoo. Imbis nga Ay, Jo? kala, insang zoo. Zo. Hindi ko Anong makita dason? ang iba now. Hindi mo makita? Basta subong si Ulysses. Ulysses. Si Vicky, gitmang gali. Si Vicky gani. Ay, tsakto, Ginsinasan gitmang ako gali. to ni JM mo. Tsakto, Si gitmang Warren. gali. Si Warren, Vicky. si Yoyong, kag si Zosimo. Si Yoyong kag si Susimo ang last? Si Susimo ang Zosimo. last? Kalaway nga mga ngalan, no? Allah kalain. Gabay pa. Ngayon din na sila magpulorma. Apat na lang silang nabilin. Luwas din sa kay sino ganit? Subong Ulysses. May apat pa nga nabilin. Kabay pa si Vicky, si Warren, si Yoyong, kag si Zosimo. Kabay pa hindi lang magpulorma. Anong latest kay Warren niya? Kay Warren, kay Ulysses Action niya? Rex. Si Ulysses, tropical depression pa lang siya subong. Pero sunod sa pag-asa, sa sulod sang 24 oras, posible ni siya mangin tropical storm, kag mangin typhoon sa Wednesday sa iya nga paglandfall sa Bicol region. Bicol na naman? Yes, Bicol Quezon area. Okay. Bicol Quezon area. Sa latest nga weather bulletin sang pag-asa, alas 10 ka inasang aga, ang sentro suning Tropical Depression Ulysses ang nakitaan sa 635 kilometros nasidlangan sang Surigao City, Surigao del Norte o kon 605 kilometros sang Borongan City, Eastern Samar. May kabaskogon ini sang hangin nga naglabot sa 55 kilometros per ora. Malapit sa sentro kag pagmadlos nga 70 kilometros per ora. Kag nagahulag ini siya Action Rex sa direksyon nga namin na katundan sa 40 kilometros per ora. Pinay kagiho ni Ulysses ba? Dapat dasig-dasigo niya na magwa lang. Way pa man pa ibang area sang inagyan ni Rolly.
Si Ulysses na naman. Ay, na, Saka, do hindi man gini siya makahalit. Oo, do, gamay man wala lang. man amo na nga. Pero hindi lang ta magkumpiyansa. Gani man. Yes. Sa detalye na sa balita national, diri naman ta kay Super Typhoon Rolling update naman to ang iyang paglaslas ng ligad semana kay sa karon nagapabilin sa masobra 110,000 pa ka mga Tigamo pa, tao, no? pamilya ang nagapabilin nga apektado Amo isa ni ka kurong semana. nagyan sang lahar action dorais. Action Sa ano dorsay. to mong sa Ginobatan to siya Action Rex, Oo. Ginobatan Albay. So basi dalaman sila sa latest nga report sa Office of the Civil Defense, 119,532 ka mga tao ang nagapabiling apektado kag wala sang mapulian nga pulian. 75,197 ka individual o kung 19,557 ka pamilya ang nagapabilin sa karon sa evacuation center samtang 44,375 ka mga tao o kung 11,911 ka pamilya ang sagwa naman sa evacuation center Action Rex o kung nagtiner sa ila nga pamilya. Ang death toll nagapabilin sa 21 sa diin may 4 sa gihapon nga missing, 3 sa ila ang nagikan sa Ginobatan Albay kag isa ang sa San Miguel Catanduanes. Ang gobyerno sa karon naka-release naman sang 42.861 bilyones pesos agod ibulig sa Bicol Region nga amo ang tuman nga naapektuhan sining paglaslas sang Super Typhoon Rolly. Sa iban pagyad nga balita national, nabawi na sang mga otoridad sa Manila Police District ang cellphone ni Labor and Employment Secretary Sylvester Bello III. Ang cellphone ni Bello gina-snatch in Action Rex sa mga kabataan samtang nagasakay siya sa iyang salakyan sa atubangan sa Mihan Garden sa Manila. So, paano na yan na-snatch kaya sa salakyan niya? Kay Hambal Action Rex naka-open kuno half iya bintana. So naga-scroll gid siya, gulpi lang kuno ginhablot. Drive ka ga? Wala siya ga-drive, may driver siya. siya. Gapondo ang salakyan. So sa MPD nga ining mga naaresto ang kabataan nagaedad dinhi sang 15 tubtob 18 anyos kag nabaligya na kuno nila ang cellphone sa balor nga 25,000. Ang nagbakal sa cellphone Action Rex nadalahig pa kay ginaresto man siya. Kaya paglapas ini sa anti-fencing law. May salabto na siya, anti-fencing law ina. Pero hambal ni Bello, nakahanda man siya kuno nga pasaylohon ang mga kabataan kag ginpahayag nga nagakaigo naman kuno nga election Action Rex ang pagdakop sa mga ini kay mas lamang kuno nga maguba ang ila kabuhi kun dayonon ang kaso batok sa ila ilabi pa nga minor de edad lamang ang mga ini. May lang kay buot si Secretary Bello. Oo, kag napasaylo ya pa. halin man na sa pangabudlay si Secretary Bello, di ba? Siguro tinaintindihan niya Action Rex ang sitwasyon. Pero Ganun ba siguro kagi panghablot cellphone. So, hindi na dapat na magamuha mo ng kabataan. Ang cellphone na ko ordinaryo naman lang na subong. Gani Imo man. gani nga Galing kayo malahalon gito na Korea. ang cellphone mo do. Wow. Wow. Lang gani na. Sana all. 55 pesos. Buy one take one Buy pa one, take one. Like kissing Joke na lang. Kag sa update kita na Action Rex sa COVID-19 sa karon ang world record uy naglambot na gid sa 50 milyones. Ka 50,731,151 ang overall cases sa bugos nga kalibutan. Ang nagkalamatay naman 1,261,980 kag ang naka-recover 35,793,227. Sa Pilipinas, pinaka-latest ang cases naton 396,395. Ang nagkalamatay 7,539 kag ang naka-recover 361,638. Sa Negros Occidental, do good news ni Action Rex kay anom lang kakaso kahapon na record sa Negros Occidental. Pero Bacolod, 32. Ligad adlaw 42, subong 32. Basi karon 22. oh. Amat-amat na Action Rex. Base ko kay daw amo nang patpasang testing to sa mga iban pang ginimo sang syudad mo. Base kon part pay na kag base karon dugay-duga karon sa hapon nubo-nubo lang, no? Yes, kabay pa Action kabay Rex. pa. So sa Bacolod kay may 32 nga nadugang, nagdala ini sa kabilugan niya 4,996. Ang Western Visayas naman may 96 ka mga kaso nadugang kahapon.
nga nagdala sa kabilugan niya 17,721 kag out of 17,721 2,942 diri ang aktibo nga kaso kag may 50 nga naka-recover kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 14,335 recoveries kag may isa nga naduga nga napatay kahapon sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan niya 444 death toll. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:57 ng aton oras. Karon nga nagabot diri sa siyudad sang Talisay ang Bureau of Fire Protection Regional Director kay inaugurar sang bag-ong puluyan sang BFP sang siyudad sang Talisay. Nami man kay daw mayo-ayo ning Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Talisay daw na plastar na kag ang next diri posibleng aton diri sa siyudad sang Bacolod inagurahan man. Ibaloon tabi we Bakson Alvin Graba parte sa sining inauguration sang kabahin sang BFP Modernization Program ang ining bagay. We Bakson Alvin Graba direkta sa siyudad sang Talisay. Sa report, Sakson Alvin. Aksyon na Rex, wala lang madugay na tapos ang iling programa, ang inauguration mismo no sa bagong building sa Bureau of Fire Protection. Di lang bago nila nga building na Aksyon Alvin? Diri na pahamtang sa kilid mismo no o rather sa likod sang bagong City Hall sa siyudad sang Talisay sa area sang Zone 12 bala Aksyon na Rex. Sa diin ang ginpangunahan ini mismo ni Fire Senior Superintendent Jerry Candido Action Rex ang ining fire station. Director? Oo, makitaan mo man sa aton sining Facebook Live Action na Rex. Duha ka two-story building ini no and worth 19 million. Dako gali no? Dako ni Action Rex ang building. Oo. Bali may atubang atubang ni isa lang ni ka building, bali daw nagliko lang ni siya, nag-curve lang ni siya gamay. Yes, Action na Rex no, nag-curve lang ni siya gamay pero up and down two-story building. Yes, sir. Two-story building Action na Rex. In fact, wala na madugay ari si Senior Superintendent Jerry Candido base makakuha. Yes, Action Rex. Base kung maka-live ta siya da, mas mayo man. Yes, sir. Sir, Action Rex, si Senior Superintendent Jerry Candido, makuha man live mo migo ni si Senior. Sir, live ka subong sa Action Radio Bacolod with Action Rex Kantong. Sir, una congratulations, si isa inik handom nimo pumalimpas ang una that we shall be having a modernized fire station. Kag makabig naton, sir, nga isa inik dako nga proyekto on your part as Regional Director. Yes, salamat din ako nga naging part sa subong no kaya ako ginag-inaugurate sining bagong Talisay City Fire Station sa ginambaw ko sa akong speech I was the one na nagpundo ini sang ako pa ang Director for Districts sa National Headquarters and I am very thankful, thank God nga natapos gid ni siya nag-ari ko subong bilang Regional Director na nag-amugit ng nag-inaugurate sini no together with the local officials of Talisay City. Sir, after diri sa siyudad sang Talisay, I believe dali lang Action Alvin, liog ta pilang pundo sina? Sir, by the way, pila ang pundo sini sir? This is 19.4 million, no? Amo na aton nga typical city fire station nga budget that is being observed all throughout the country. And the design is, of course, typical. Ang amount is also the same sa city siya.
Ang pundo halin sa city kag sa nasyonal amo na aksyon Alvin. Yes, Action Rex Ray pasa ko sa Action Rex ipasa ko sa mo si Senior Superintendent Candido. Oo. Sir, si Action Rex Cantong sir. Sir, mayong udto and congratulations sa team sang Bureau of Fire Protection pag-acquired sining newly building para sa balay naton dra sang Bureau of Fire Protection sa syudad sang Talisay. Duly funded ni sir sang national or sang local? Funded isang national government, no? Was taken from the budget of the Bureau of Fire Protection. 2018 in is actually a budget, and it was almost 2 years matapos, including the procurement process, no? Sang una pa lang, sang nasa ko dito sa National Headquarters in 2017, nakita ko nga yung nangangalan nga Talisay City, na recipient sang typical city per station, but wala sang pundo. So, I immediately find a way, na I found a way nga mabutangan ini sa sang pundo, no? Kaya una ba ang gina-prioritize naton mga munisipyo, but wala kong gapake sila kasi ang show window pa rin ng city. Ang although equally important ng munisipyo naton, but tanamang ko natin dapat tagayin natin sa equal importance ang budget para sa mga city per station naton. Kaya India, it also identity dagang amon lang ang upliftment of moral. Lain hindi maka-star ka, mag-servisyo sa kaugalingon mo gidabi nga puluyan. Yes, daga bagpo komportable. Not only for us, no, but also and most importantly sa amon mga kliyente, nag-ato diri adlaw-adlaw, nag-avail sa amon nga fire services. Bali ang babaw ni sir, ano ni sa opisina man ni Gyapon? Ang sa dalawang opisina man eh? Sa dalawang opisina, sa babaw ako ng quarters, and the lounge, and we have the roof deck, serves our multi-purpose nga area. And we are in fact planning atupad na siya para magamit natin sa mga more useful natin yung activities. Pila ka bilog fire truck ta sa syudad sang Talisay, sir? Nga mag-cater sang problema dara sa Talisay? Yes, we have 3 there. We have 3, and we have one here. It's brand new. Is also nato yung fire truck. And I am very happy also ang local government of Talisay is very active in giving us and helping us providing some equipment, and there is a forthcoming ambulance for us. Amo na akong galiton mag-respond simultaneously with our fire trucks. Ito ang akong sulubit trust is really to establish and to institutionalize a special rescue unit here in Negros Occidental. Kaya sa paglibot-libot sa Pilipinas ang una, when I was the Director of Logistics, nakita agad ang importansya sa special rescue unit. Wala tamang ginapangayo po, hindi natin mag-ginay yung subong na very prevalent in ang disasters. So we must be ready while we are not asking for it, but as a responsible public official, we have to be ready. Kasi amo ginisubong amon nga one of the main functions nato, no? Yes. Vision sa suppression at fire prevention, ang pag-responde sa disasters. In fact, subong nagigya very obvious na ang amon subong participation. Kami karamihan frontliners when it comes to disasters, including earthquakes, landslides, ang ating bumbiro pinarasunod. So we need to strengthen their trainings and equipment. Okay. Magluwas sining syudad sang Talisay, ano pang iban nga mga areas nga may kasubong sining fire station nga daw ka modilo gid ba sa daw kanami kan taon? Yes, kadungan ini sang pagpundo kang ang Silay, no? Ang Punto Bidra, ang hinigaran na tapos naman Punto Bidra na inaugurate naman ako last Friday. Ang Silay, I think within this month na inaugurate naman. Bali ang Pontevedra, last Friday nyo lang gininagurahan man, sir? Yes. Okay. Last Friday naman inigurahan ng Pontevedra. 2 weeks ago, inigurahan naman ang iligaran, no? Ang sagay kag ang Carlota, Tani, and other Sipalay, may napunduhan ko naman sa nabituro ko makalin sa National Headquarters. Galing kasi, unfortunately, we have COVID. Right now, we have the pandemic. Ang budget ko ang gamit sa pandemic. So, we are expecting ma-reinsert ang budget, I think, in 2021 and 2022.
Part na nisang BFP modernization program ang ginahimo subong nga pagpatindog sa mga kaugalingon ng puluyan sa Bureau of Fire Protection, sir. Yes, oo. Main component ini sa aton nga modernization program which started actually in 2009, no. Subong mayroon naman kita nga bago nga bill nga nagahatag gid ya sang lako nga budget. I think the initial was 50 billion. Pwede na sa enough, no, kasi so we need 150 billion, no, to really modernize the Bureau of Fire Protection, but we are only contented with 50 billion. Okay na naman. Okay. Ang Bacolod, sir, no, gasugod naman renovate sang building diri sa may San Juan. Anong status ni sir? Yes, ito lang Bacolod City was funded in 2019, no. I gave that 15 million pesos para sa iyang renovation. Subong pinapatapos ko na siya, and I assure the people of Bacolod City that before the year ends, may inigurahan na ang Bacolod City. Kaya nato na i-house ang aton nga special rescue unit, no? Ang una nato nga is RU, nung itukod dito sa Negros Occidental will be house first in Bacolod City. Pero ining isaryo ni sir, composed na isang different nga mga stations sa bilog nga Negros Occidental, pero diri ang base sa Bacolod? Actually, ang aton isaryo personnel are scattered in the whole province of Negros Occidental. And ginakuha na sila sila yung mga dampo, mga disasters like landslides, earthquakes, ginapadala, no? But ang regular na itong nga isaryo nga ni duty 24 hours one team composed of 12 personnel among tang i-house natin sa Bacolod City because we have incoming rescue truck. So my target is really on January or February. May nagurahan natin direct again sa number ko na institutionalize natin ang special rescue unit here in the province of Okay. Dali gilang kay na utod guro si Action Alvin Graba. Balikan lang si Okay. Sir, finally siguro sir, may mga areas pa kita diri sa Negros Occidental kagiban nga mga areas sa Region 6 nga do mga problema pata sa mga fire trucks, mga equipments nila. Come again. Siling ko, may mga areas pa kita diri sa Region 6 sa Negros Occidental nga problema pa sa mga fire trucks, equipments, kagiban pa? Yes, sa akong paglibot-libot, firstly, isa dila na lang wala kita sa established na fire station. Although the local government has its own fire truck, but we don't have yet established a fire station there. So, we have already made a initial presentation to the mayor, Etimer, ng municipal fire prevention officer. Nautod na gid si Action Alvin. Dali lang kay balikanta si Fire Senior Superintendent Jerry Candido. Ang aton sining gina-interview ang Regional Director sang Bureau of Fire Protection. Angot sa sining pagpasangkad na pagmaayo sa mga programa, pagpatindog sa mga building, kaugalingon nga puluyan sang Bureau of Fire Protection sa bugos nga Region 6. Sir, again sir, pasensya gid na utod ang signal mo again. Yes, pasensya gid Action na Rex, no? Kay pangita man sa iyo to si Oo, nagsaka na sa babaw. Para matagaling Bureau of Fire Protection, City Fire Marshal ta? Oo, nagsaka naman Action Rex, no? Okay. Nagsaka na nakita ko di sa imong live. Si Jubilin Zamar, no? Oo. Amo to ang si Zamar sa Talisay. Sa Talisay siya ang siya ang fire chief. Fire chief, no? And ang upod niya si Fire Chief Inspector Buboy Protinya. Oo. Amo ni siya Action na Rex, no? So nagsaka sila sa babaw. Nagsaka ka man? I think may cider meeting or ang sa babaw na ni? Sa babaw na ning picture mo kung ang sa dalom pa ni? Sa dalom pa ni Action na Rex. Sa dalom pa ni? Oo. Actually, kita ano na si Ma'am Zamar? Basi kung mapambal mo sabi? Saka sa babaw Action Rex, no? Nagsasaka na siya sa babaw. Oo, masaka kita sa second floor para makita naman ang edificio kay sunod diri kay Senior Superintendent Candido.
quarter na mismo, no? Ah. Ang second floor. Kay sa dalawang opisina, may haraman quarter. So, Damo gali opisina, no? Oo. Damo gali opisina, no? Sa opisina nila, ang kalabanan diri may male barracks. Si Ma'am Samar, mo? Ma'am, dali na actually si Ma'am Samar. Oo, sige, lihog lang ta. Nagkasubong sa Action Radio Bacolod with Action Rex Cantong. Maminsahin lang nimo, by the way, sa dining mag-ulang na inidurahan, no? Nga fire building Magsang Diaz. Yes, sir. Good morning. Yes, ma'am. Good morning. We're happy now na nagirahan na ginangamon niya new Talisay City Fire Station. Na-design na again. Okay. And ready to serve to the public. Bali, first time na ninyo nga dra ka mo maopsina sini ma'am? Yes, ma-transfer na kami. Dire nagit kami tanan na office. Ikaw gid una nga makauyat sa sining bag-o nga fire station building? Yes, yes sir. Sige ma'am, mensahe mo na lang sa taga-syudad sang Talisay. Ano mo na rin sa taga-syudad? Okay. Mensahe sa syudad ng Talisay, no? Ari na ang aton nga new City Fire Station building ready to serve. Pag may araw magkita nga mag-uman, no? Nga aton nga fire truck with the help man sa aton nga local government unit under the leadership of Mayor Neil Lizares III, so, no? Ang yaman nga mga suporta, natigayon ni ang aton nga building, no? Let's have fire safe city. Okay. Salamat gid, ma'am. Thank you gid. Action na Rex. Yes, ma'am. Thank you gid. Upod ka? Perti, no? Staff development ko after this Action Rex. Ano? Anyway, ari diri ang mail barracks sa karon. May araman sila diri sa sulod sa building, may lounge. May araman female barracks. Ari kita sa mail barracks Action Rex. Masyado ka dako man gali diri Action Rex, no? At least kita on diri sa second floor ini. Ang namin diri Action Rex kaysa mail barracks nila. May araman pool rather, no? May ano? Pool. Na palang kung haling ka sa second floor, panaog ka sa dalom, may indaw poste ni siya na halin sa ilasin nga kisame, magkapanaog ka diri Action Rex. Kung halimbawa, ari diri ang truck sa dalom, masahapos na lang, Kalapad galing sa babaw pag ginada. Oo. Nami kari diri kikitaon man sa babaw diri Action Rex mo. So, my unique idea and congratulations of sa course. Likod ni sang City Hall? Yes, Action Rex, no? Sa likod na ni siya portion. Likod nga portion to paray lang gid sila sa Talisay City PNP station. Pagsampot mo munisipyo tapos amo ng Bureau of Fire Protection. Yes, sir. Munisipyo, Bureau of Fire Protection, then after opisina sang Bureau of Fire Protection, ang sa likod diri iyan naman sang Talisay City PNP na police station Action Rex. Ara man Talisay PNP gali? Yes, sir. Actually, ari di kagina si Major Jimeno ang isa sa mga nag-audience Biko dito pa sila sa old nga building na sila sa bag-o? Yes, Action Rex, no? Actually, una na inagurahan ang Talisay City PNP antes ining BFP diri sa area sa Talisay, no? And maayo lang diri kay halos isa na lang diri ka compound ang pila ka mga personnel diri sa area sa Talisay. So for Action Rex, no? Amo ni ang sitwasyon diri sa area sa Talisay City Bureau of Fire Protection sa second floor mismo kita nga nag-report as to sa makitan taman ang sitwasyon diri. Solo. Ate God. Salamat kit kay thank you gid kay Fire
Regional Director. Superintendent. Oo, kay RD. Kay RD Okay. Jerry Candido sa invitation sa Action Radio, no, nga maka-cover sang inauguration sang Talisay Bureau of Fire Protection. Ayos. Yes, Action Rex. With Action nanitiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Alvin Graba reporting live dira sa bag-ong building sang Bureau of Fire Protection upod ra kay Fire Regional Director Jerry Candido, no? Nagpatigayon sang inaugurations kagiban pa nga mga hubon sang Bureau of Fire Protection dito man si City Fire Marshal Jerry Candido, City Fire Marshal Publio Plotenia sang Bacolod kag iban pa nga mga opisyal sang Bureau of Fire Protection sa syudad sang Talisay dito sila subong nga nag-witness sa sining bago naman nga inaugurasyon o kung gininagurahan nga building sang Bureau of Fire Protection. Congratulations kay Ma'am Jovi Zamar, amo ang City Fire Marshal sang syudad sang Talisay. Daligid lang mga ka-aksyon kay yari na ang aton sining winners, ang aton sining SAP sa ERB, no? SAP sang ERB. Daligid lang kay ma-draw kita para siguradong sigurado makabunot kita. Standby! Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, mas ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, ayos, ayos! Sige, madro na kita mga ka-aksyon sa aton sining winner sang SAP sa ERB. Lantaon tani kung makasabat sa, simple lang baton dayon 500 pesos sa kalwan sa Aksyon Radio Bacolod. Tigaling kay kung Lunes, kung nara ka man lang sa imong apuluyan, makasabat ka. Pero kung may obra ka, mabudlay gid, no? Mabudlay gid magsabat, no? Parehasin tigaring lang nga garing. Wala sang nagasabat. Balo ka kung may obra kang cellphone mo, ginabilin mo man mo sa bag mo bla. Amo na kung kaisa. Isa pa nga, no? Why gasabat for the second time, tawagan ta dayon, no? Kuwada to sang isa to. Tiraha dayon ta kung makasabat ta. Kung hindi makasabat, magabot kita, no? Kay baluman ta subong oras kung why connection ng why sa imo tupad ang cellphone mo, di ka gid makasabat, no? Pero kung ara man lang sa ara man lang sa tupad mo, makasabat ikaw, no? Hello, mayong udto. May ugto, Action Rex. Yes. Sino ni? Si Randy na Balila. Abi ko kung si... Abi ko kung si... Nga, naway ka nagsabat primero, Randy, Ay, kika pa music. Di ang asawa ko sa sulod, May ko may yan. Gali. Sige. Sa Bilyang Hila ka sa Barangay Villamonte? Oo, Action Rex. Sige mo, ito ko permisi mo. Ba, 40 ba? Ran, di na ko magpadugay pa. At least pamati ka na, mati lang da sa Action Radio, ha? 500 pesos. Rubantayan mo da, ha? Kay padala namon sa pera padala ang imo sining 500 pesos nga nadagan. Anong mambal mo ran? Salamat kay sa Action Radio. Idol kay kamo. Tamo dito na si Action Rex kada kabigid. Oo. Rex magpanama. Oo. Sige. Salamat gid, ha? And congratulations. Congratulations. Thank you gid. Thank you gid. Okay. Congratulations! SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congrats kid, congratulations kay Dr. Randy Barila, sang Villa Anghila. Hulat-hulato mo lang danoy ha. Ang text ang amon sining personnel sa admin kag ang aton sining pera padala. Hulat-hulaton mo lang da. Kay sigurado may 500 pesos na ikaw. Amo lang na kasimple. Kung nagapamati ka sa Action Radio, kag kung matawgan ka, sabat mo lang, simple lang, Action Radio Bacolod ang ginapamatian ko. Wala ka na sang pangitaon pa. Ay, birthday. Amo lang na kasimple ang sabata. Why na damo reklamo? Bisan sino pa lang magtawag si mo kung anong ginapamatian mo nga radio station. Iambal mo lang Action Radio Bacolod kami dire nagapamati. Kung sinong napamatian, iambal mo lang da. Kag kung anong programa ang imo sila ginapamatian. Ayos? Sige. Katuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center si Action Art ay hupon, but before sinama tagtanay commercial mga ka-action standby Action Art ay hupon, balikan ta ikaw dira sa balita na gikan sa Bacolod City Government Center. Usage test. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center si Action Art ay hupon. Ini may kangtanan sa distribution sang financial assistance sa 3 ka mga barangay sa Bacolod, Patigayonon, Subong adlaw. Kadakuon sang kantidad nga batunon sang tagsa ka mga benepisyo magadepende ni sa assessment nga ginpatigayon sang natungdan nga ahensya sang gobyerno. Yari ang countdown sang report ni Action Art ay hupon Action Art. Action Rex karon adlaw nagpatigayon sang cash assistance distribution ang DSSD o po diya sa DSWD. Actually, klaro ni Ma'am Pasitero, hindi lang nagli 3 ka mga barangay, kundi damo ni halos 61 barangays, pero 3 ka venue ginagamit nilang nga lugar. Ini amo ang Mascara Hall, dira sa may barangay Monte Vista, kag sa area sa barangay Takuling. So, expectedly, ang magkaiping mga lugar na may araw sa listahan sa bulan sang Oktubre, dira ina ginadistribute. Ano ini nga financial assistance sa Rex? Hindi ni siya social amelioration program, kundi amo ini ang gina-budget allocation halin iya sa DSWD gikan sa national sa diin ng Bacolod City may ara ina budget allocation kag sini 5 million pesos pero September pa ni Action Rex na mga nag-submit sa ila application. Naging paklaro natin kay Ma'am Pasitatero kay hindi ni Action Rex pararihas kag uniform ang mabaton sang tagsa ka mga nagapangayo dira sang cash assistance. Bangod nga lain-lain cases in Action Rex mo ang ining cash assistance intended hindi lamang sa mga nahalitan sa COVID mayara man dira ngati nasulugan, nabahaan dira para Action Rex itinguban release kay amo ni siya na pondo ang ginagamit man even sa medicine nga assistance sa ginahatag sa Bacolod doon. Now, sunod rin kay Ma'am Pasitero, ang iya estimate mga 2,000 sobra ini sa din may ara mabaton mga 80 kabilog no, sa tag 5,000 each. Ang the rest sila may 1,000, 2,000 kag 3,000 pesos. So depende sa assessment kag pangkinahanglanon sa isa iya ka beneficiaryo nga nagdapat Pila tong pinaganubo ni Action Art? 1,000. Ba? 1,000 isa kalibo.
Ang medyo dako-dako ang Sumex nga mo ni nalakip sa 80 kabilog. Ang 5,000 niya mo ni lang may mga pamilya balang nga na igo ya may nagpositive na case nga nagpangayo bulig sa syudad. So dira man ila nga pondo kuwaon kag ti ang mga medicine kay sila nga mabudlay kon i-require pa sila damo nga mga requirements ginisa na lang yun gintingob amo lang siliman pasitero kabay pa yati manin smooth sailing ang distribution sini kay may iba na biyak Sumex nga naga pinsar nga laon nila pa rin simula balang na social amelioration program na uniform tanan. So hindi na mo nag-resign yan. Na iniya, ang matabo sini. Ano ning makabato now? Atong ginasis na halimbawa, kung may mga sectoral group na nagpayo, sektor sa mga music. Ang nagbalalik niya, obra, biya? Ate, pero kung na-qualify ka, di hingat tayo makabaton kagid. Kay September pa nang listahan, may batulon kagid. Galing nga mo lang hindi kid yan ako action next. Kapit pa kundi COVID-19 case, ang pamilya mo nga naapektuhan na. So depende sa DSWD na evaluation kag DSSD, ang financial assistance nga imo sarang batulon today. Hindi lang yung subong boss may kasugpon pa, pero ikwaon talaga na siya kahit ang schedule sa mga podman sa DSWD gina-set. Kundi yun nga mga video, ang buwas nga lang nag-continuation, pero more or less, ang Bacolod City, ang gina-expect niya, mga 2,000 kama beneficiaryo ang makabaton. Now, ang sa November, ganing allocation ng Sumex, kung na ni sila uniform na niya tagi sa 1,000 kapeso sa mabaton, kay tibangod sa kulang sang pundo bla, nga ginapaigo-igo lang, bangod hindi niya social amelioration program, galing sa nasyonal, nag-decide na lang ni sila nga uniform ni sa tanan nga mga barangay, ang mga barangay kapitan, gani naghahatag naman sa nga mo manang gidesisyonan sa DSWD kag DSSD, nga may mga tambilo ang mga barangay sini, by November naman na allocation, so no iya, kay Ma'am Pasita Tero. Yan yung palayag niya sa aton interview. Di ko pagid matotal kay naka-payroll siya gina-endorse namon lagi nga daan sa DSWD kay ila na payout mo. So siguro more than 1,000 gin-divide na namon sila into 3 venues kay for social distancing la. Pila ni mamangyata gani sila? Takuling kita may araman sa Montevista kag may sa Mascara office sa plaza. Muna nga mga venues bong. So, lain-lain, depende sa kinahanglanon. May ara kita nga 1,000 to 2,000, may ara kita 3,000 and 4,000, may ara kita 5,000. Medical namon. Na-interview na ni Anay sa tukabalas ng September. Okay. So, payout nila kami subong. So, nga amon, came for November. Kada barangay, nag-prepare sila sa mga daw tambyulo. And then, igabot-gabuto na lang dira per sector. Kung magabutan ka, sa lalaman na lang nga sa 1,000. Matungod sa COVID. Parayag ni Ma'am Pasita Tero. So may dako-dako din na batulon. Amo ini yung mga pamilya na may ara sa may COVID patient na nagkagasto sa dako sa ospital. Ang financial assistance sa mabulig pagi sa DSSD, more or less amuning 5,000 na batulon karon nga daw. Ang final listing sila kung pilagid ang payout kay hatag karon sa DSWD. Pila ni kadlaw isa lang ni? Hasta boss. Hasta boss pero sa boss schedule ay pa siya kabalo kay ang coordination sa tatapan niya sa DSWD Action Rex. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action at tayo po na Pinapatawag na to ang nagparo hugyaw to? Ganiti pa sila niya tayo ni Bayatan. So, dapat ipatawag to sang syudad ang organizer to nga nagsugot to sa iya. At dapat kini kay daw binuyan sa Torrelli ang sus Mariones. Kwan ganito. Asik kayo laway kung sa iban ka tumutumbo to. Gasik ka. Ay kita ko sa kwan sa video to. Gani man daw matyaga mo do bagulang kagwas Torrel bla yang nagkulugyat kuglugyat sila to. Kimot gani ko siling gani kapagita ko sa video siling ko do per dia pang angkor sa action bad di mo nagtaog ay kala siling ko do per dia kami atong nagsampo kami kontra sa action na do pero
nakita ganito wala pintahan color green kay nagsahod to ba kabuguan Gani man, ano man itong obra nila. Ang organizer, why gidya ka... Ang organizer, taga Bacolod man to? Wala i-check ta kay sulatan to sila eh. Di posible nga lang na isa Dapat ipatawagin na sila, kag matubangon na sila sa mga opisyal sa syudado, nga ginhimo na nila man. Pag dapat may sanction, ginagsunod. Kahit kung mo na napabayan, kundi sulito na sulito. Bani, di kamusta tong area to? Bukas na or open? Sirado? Di kung pwede kayo kabukas kung basta wala nagsanga mo na nga tubo-tumbo. Pero ang lugar na i-check ko karon kaya ito may bayatan kung bala anong desisyon nila. Kay ongoing meeting nila subong with the EOC, kagliga ng mga barangay president, ma'am, councilor. Kay clear violation, gito ya sa nagpatigayo, nag-organize adto, clear violations gito ya? Ati, hindi ganun pwede nga birthday mo. Sa negosyo mo. Sus! Bisan magtipon-tipon ko lang gali sa guwas ang balay mo, magyan ka, si taon ka gilayon. Kaya max mo nagtinumbo-tumbo, patos daw nagkala kuryente, tos la. Sige galing, kuwan ba? Celebration sa, ano galing pista sa Panukoy? Amot na ano na galing pista sa Panukoy, Pero, ginabawalan, subong gubra nila, tinumbo-tumbo sila yan na, di na itong mga ginikanan sa tuman. Di ba siya may tapay yung trato? Okoy, festival sa Panukoy kaya. Ay, ano nga, do ka budlay. Sige Nag-reply naman siya tayo nimayatan, galingon ko yung pangilang meeting. Para na malawan ito niya, para hindi na dapat pagsundin sa iban. Na mo na, kung gusto nyo mag-enjoy, sige na lang wala to nila kung why natamarka dis Bacolod, Lani? Hindi na makadto yung sinadyag tumbo-tumbo na yaman. Tiga, di man. Kaya naman yung mga action next, dugangan ito nagkaroon lang mga palayag diri sa mga city officials ta. Balitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action. Action na tayo po na sa balita mo sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson R. Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isa ka breaking story anay mga kaaksyon no. Ang palasyo nagdesignar na sa masunod nga PNP chief. Ang ginpahamtang ang langin controversial man nga hepe sang kapulisan. Si Major General Divold Sinas. Amo ni siyang bag-o nga PNP chief effective November 10 mga kaaksyon kay Nobyembre 10 na talana nga actually before sini mag-retire na si General Camilo Cascolan sa edad nga 56 mandatory retirement age inimo ang 56 years old mga kaaksyon. Ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte sumungaga ang appointed nga controversial nga Metro Manila Police Chief si Major General Divold Sinas nga bag-o na ang manginhepe sang PNP. Ang appointment ni Sinas mag-effect ini sa Nobyembre 10. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque. Kag si Sinas sanay baluan na mag-bulos ini kay General Camilo Cascolan nga mag-retiro. Do kada siglang sang retirement ni Cascolan no? Daway lang dugay. Retire na siya. Ang PNP chief sanay baluan na muni ang nag-draw sa kakig sang publiko ho bangod sa natabo nga birthday serenade or manyaneta sa tong bulan sang Mayo nga ginaligar nag-violate sang pandemic protocols. Ay pwede. Sige basta lapit ka kuno sa luwag na, sig ka lang magsaka mo. Ay, pwerte Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:35. Matapos ang balita sa Bacolod City Government Center. Sa iluwanta si Aksyon Marlon Hinubilla sa Kapitolyo. ID, face mask kag face shield kabudlayan sa naeksperyensyahan sa mga naga-walking, naga-jogging sa Kapitolagon. Daway man sa naga-walking, way man sa naga-jogging ka, mayara guro pilang nahot siguro nga nagaro
panilaglang. Garing kauna sa report ni Action Mar Don Hinovilla sa Kapitolyo. Action Mar. Action Rex dari sa mga Kapitolyo Provincial kay nagapadayon pa dari sa buong ang press conference with Governor Bong Lacson kay bago lang natapos dari ang joint PPOC kag PADAC meeting dari sa mga social hall sang Kapitolyo Provincial. Sa iluan ko ay ang bahin sa Provincial Capital Lagun kay mismo ang Provincial Safety and Security Division na head na si Renelo Lastiere ang nakamutikman asang sering masyado ka ninit nakanabuon sa mga tao nga naga-walking kag jogging since kagin abrihan ini liwat nagligad nga Nobyembre 7 ang rason aksyon na example ni Lastiere bali feedback pa rin kadabaton niya budlayan ang mga naga-walking kag naga-jogging pagod una bes antes ka mag-sunod dari mabilin ka na isang mo sa rin nga identification card o kon ID para ina sa purpose nga contact tracing pananglit payara sang mag-positibo nga nagasunod dari sa lagon. Ikaduha ang obligar sa nagasulod nga mag-face mask gid kag mag-face shield samtang naga-walking kag naga-jogging ako naga-exercise. Ang iba nagsunrex ang resulta way na lang kasunod sa lagon kundi naga-jogging walking na lang. Di sa may dalan sagwa sang lagon libot agis diri sila sa matubang sang provincial capital. Way na nagasulod. Ay na lang nagasulod kay bati kung diri ka mag-walking jogging sa sagwa way na kinahanglan nga mag-present ka ba sa IT kag hindi ka man pwede nga sa wayon tambal ni Lastiere action rex ting dalan niya alagyan na sang tawo o galing mayara sang gamay nga risko kay bati dalan mo jogging ka na basi kon mayara sang oros-oros ka driver sang salakyan kag basi kon masaptingan bla bal ni Lastiere sige lang way mahimo kay banti amo ning protocol nga gin kasugdan gin agrihan nga provincial government para masa safety sang tanan. Yari si Renelo Lastiere. Hinay? Action Mar? Okay. Okay, pabatid lang karon ang ato sa interview kay subong aga na interview naton mo si Renelo Lastiere may kaangtanan sa Plus ang palayag ni Governor Bong Lacson present rin bago lamang sa saring meeting ho. Sinong naga-meeting subong da? Tapos na bago lang sino na? TPPOC kag PADAC ang chairman si Governor Bong Lacson nagsentro diri sa reporting sang COVID-19 cases bla. Padaruman mo to atong nag-react lang LGU nga hindi nagsigo lang record. Mayari diri sang order sa Governor Bong Lacson nga dapat kada adlaw ang LGU masubmit sang record o report sa Provincial Health Office angot sa kadamuon sa active cases, recoveries, death o kon dugang nga kaso para nga mag-liliko tanan action Rex no. Plus angot mas illegal nga droga nga problema kaya mati ining meeting ni invited na taran nga mga government agencies diri sa Negros Occidental although ngati mayara sa ginasurod nga protocol may mga Zoom attendees no may dako diri nga screen naga-monitor via Zoom ang nagkalain-lain nga mga alkalde sa Negros Occidental. Pero may ara man attendance dira? May ara dadamo ka attend sa pati release sa porte ari man di si ang EPS ang Oktobla. Ipalke ari man di. Bago lang kita tapos no bago na tapos taho sa aton ding ko ano ato sa ding recorder. Pilin talan to sa sulod ari tadres dalo. Amo ning report karon lang sa action reports after evaluation plus tartary. Ang ato sa ding interview subong gila mga aga sa Governor Bong Lacson.
Nag-report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action nyo. Action Marlon Herboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kid Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, sa way pa maka-lunch, pag-lunch na, sa way pa blang timo-timo sang panyaga, pagpanyaga na. No? Para siguradong sigurado. May tisi mga ka-aksyon, kulang balang imo sining lawas. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamay. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Mary Jane Gostilo isanan linya good noon waiting sang update sang problema sang barangay Purisimana. Grace Barriento Solera, may lang pag-monitor kay Alex Montoya,
Montoya Montesa, no? Alex Montesa. Kag Remark Lamayo, may lang nga pag-monitor nagahulat sang service pa Manila. Ayos. Kay Terry Simpronyong, may lang nga pamati. Joseph Pacifico, may lang nga pag-monitor dra sa San Enrique office, no? Sa kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Vanji Gomez, kag Carla Selva. Halin sa kay Joseph Pacifico. Kay Nelds Season, no? GCQ pata. Alunan Suset sang Hong Kong, may lang nga pag-monitor, no? Lunisa Elban Buena, birthday. Happy birthday kay Francisco Jr. Later go from Marimo, Nisa Elban Buena, sang Barangay 35. Ayos. Melchor Baroca Rombines, sang Hinubaan. May lang nga pamati, no? Michael John Season, may lang nga pag-monitor. Happy panyaga sa tanan nga Energy Fans Club. Great ko lang si Kent Cesar Barcelona sang Ajinomoto, Cebu from Paranaque. Thank you so much, Michael John Season. Leonila Tarosan, ga-monitor sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Thank you so much, Gid. Kay Mags Hipanaga Salvio Panuela, kag sa amon gali General Manager Lieutenant General Ricardo Santillana, may lang nga pag-monitor, no? And Almera Lim Malasarte, and palagas ni Mags Hipanaga Salibio Panuela, may lang nga pamati dra sa Rexan Security Agency. Tamiyaw ko lang daw Operation Officer si Jess Bernardes, Inspector Michael John Brian Salvidio. Gapamatigid sila subong, nagapiyong-piyong. Ay, pwerte. Kay Sugar Spices Alba Hanibe, paano da maka-avail sang face mask kag sang Action Radio? I really love it. Sige lang, pwede man lang diguro magkantuan, Ma'am Sugar Spices Alba Hanibe, kung may tiyempo kadra, no? Gian Resisio, may lang nga pamati. Murphy Kadungon. Greet ko lang Yulan Kadungon, Yuli Yanson from La Carlota City. Jolly Militado Patrimonio, may lang nga monitor. No need na travel permit, etc. Depende na sa ginhalinan mo, no? Kung required pa sila, kay kon Bacolod Iloilo ka, vice versa, o ay naman kinanglan, no? Okay. Kay JR Mainit Rihon, may lang nga pag-monitor. Alunan Suset, Jerry Asiro Jr., kag kay Mayla Primavera, may lang nga pamati. Kagawa Dimbong Jocampo sa Barangay Maaw, Leia Yangeres Kivel, may lang nga pag-monitor Leia. And Jima Makilan, happy listening lang kay Mamaya Gloria Makilan, no? Mark Timothy Biloso, Valladolid, Negros Occidental. Ramona Asiro, sang Barangay 35, may lang nga pamati. And Mark, okay na to gali. Yos, sige, salamat gid, no? Okay, kadamo sang sululod naman nga hindi amo kay Nalisa Moreno ba? Gid. Kanamit gid si mo, no? Sige, dali gid lang mga kakson, ha? Standby, manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:58 ng aton oras. Sa mga ka-aksyon ta dira, Life Extension, Vitamin D3,
Una sa tamang serbisyo. Kagtuwantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa sunod-sunod nga inkwentro sa probinsya. Hindi ko nubot silingon nga mabaskog na ang NPA suno kay Colonel Inocencio Pasaporte. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian? Oh, Aksyon Brian? Duway gasulo daw, daligi lang, no? Daligi lang Aksyon Brian, no? Kay daw ka hina sang imong sulod masaylo tabi sa piyak. Action Brian? Action Rex. Shot na. Okay. So, dirigin ako ni Payag dire ni Police Colonel Inocencio Pasaporte sa 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army dire sa probinsya sa Negros Occidental. Nga mahina na ganang grupo sa New People's Army. Kaga hindi buot silingon nga masod-asod or asod-asod ang enkwentro, nagligad nga simana, mabaskog sila. Tunod rin kay Pasaporte, gin-aksyonan gid lamang sang Philippine Army ang pila ka mga reklamo sang pumuluyo sa sina nga mga lugar nga wala na nagasuporta pa or nasabara na sila sa presensya sang tigpipila kabilog nga miyembro sang NPA, rason nga sunod-sunod man ang nagluntad nga enkwentro. Dugang pa diri ni Pasaporte ang mga nagsululungka nga katapo sa NPA patimaan lang ina nga nagadjutay nagidlabang sila. Kon matalupangdan ganing suropa sa Philippine Army dito sa norte sang Negros Occidental, kabahin ang Escalante Sagay, Tubuso, Calatrava, wala na may mabatian pang asod-asod nga enkwentro ikumpara sang tinalikdan nga mga tinuig bangod sa tunagluntad iyang pagsungka dira sang madamo nga miyembro sang NPA. Sulo pa diri sa kay Pasaporte, ari subong diri sa Central Negros may nabilin pa kag sa porsyon sang Negros Oriental. Nagapati si Pasaporte nga pila na gid lamang ina sila kabilog subong Action Rex. We are just doing our mandate. So diri sa Negros, sir, pero sa Negros, why ito dapat kabalakan kung kaysa nagligat to sa Norte o sa Negros? Ang mga may harap ng mga black propaganda, ang CPP-NPA, accordingly, hindi ko naman tuot yung mga nag-surrender. Kaya tatanaw, hindi. Sila mismo magigasiling. Isa itong upod nilang political guide nila, political officer nila. Kaupod ng medical officer, siling pa sa spokesman diri sa NPA na hindi ko na matuot. Balik mo kami we see, makita mo naman na ano nga motive. Yes, ang ginasiling niya sila eh. Action Rex sa kabahin din lamang kay Pasaporte angot sini. May araman sa nagsungka kahapon dito sa area sang Gihulngan, 7 inis lang ka persona, isa diri ang original nga miyembro sang NPA kag ang anom diri Action Rex sa ang anom diri mga unit militia or ining mga tawo nga miyembro mang sa NPA pero ini sila way nagaupod nga fighter abi kundi dila lang sila sa mga barangay kag grupo sa manugto nilang sa NPA. Sunod diri kay Police Major o kon kay Army Major Pansito Simpson sa Philippine Army 3rd IRD spokesperson, ining nasambit nga 7 karon ara na sa paghanakop sang otoridad kag bitbit nila ang ila siling nga mga armas sa luthang. Action Rex. Aring gamay lang nga interview naton kag supuran ko ni karon sa gabi. Mga unit militia. Pag sinabi kasi natin unit militia, ito yung NPA na rin sila nanumpa na ito sa NPA. Pero ang gamit sa kanila is for intelligence, maniniktik, at additional forces during my tactical offensive. Pero hindi talaga sila yung kasama ng ito yung minomobilize ng NPA once they have mission na gagawin. So, balita gikan sa Dokpo, Action Brian Morden report muna sa balita ng aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kadtuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Iloy sang magutod nga nagpuli lampos sa ila magulang nga napatay sa tung Sabado sang gabi sa Barangay Kabug, Syudad sa Bacolod. Wala ng plano nga magpasaka sang kaso. Yari ang kauna sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Hello, Aksyon Eric. Hello man. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Ay, oo. Ay, oo. Gaog, tas gid ang taga Purisima. Ngaw? Kay parte tublas ang baho kag langaw to. Te nagpadala man to si Mayor Escalante sang manapla sang mga tao ano ning balikan man. Nagpadala si Mayor sang tao to sa Damo Langaw? Oo, sang para Lunes. Nagkanto na tong tao ni Mayor Escalante sang Sabado. Oo, te. Ti ginahulat pa ni Mayor ang kwan ang desisyon Naubos kaon sang tao ni Mayor Langaw. Na umpawan siguro mga langaw to. Okay ba sa lokal mga langaw nagpalagyo? Oh, kaya ang tao ni Mayor Escalante sa Manapla. Gani man. Dumayo man na, no? Sabi ko na, ubos kao sa tao ni Mayor Ayo di purma. Ay, dapat giguro nga mahatagan na da sang kasulbaran na dang problema da. Ati si Kantong ginamagkasulbar. Hindi kay ting ibandera, ti araman ka duty guro sa pultrihan eh. At kay may mga tao guro nga dila pagkapangabuhi man sa manukan mo. Ti alala ka na magreklamo kasi ako ni kag-obra na. Gani man. Sa sigano madulaan ka obra. Ang laban, kag madulaan kag ginmanok. Ayo di purma. Hindi na manok ka pula, no? Ay, kabudlay. Budlay ito mga amo-amo ng problema sa rice. Kaya ang tao ko sa di pamamabasol, may hindi man mag-intra bla sa kamada bla. Iti, una bes ko na palang abian mo dira mismo sa manukan, ti uya ka ba na magpasayang-sayang da? Panguna da, ti siyempre medyo paigad ka ranay da eh. Gani. So, ito yung solusyon na kay Mayor Escalante. Abi ko na tapos na ni sad tong nagligad nga adlaw kay daw nang limpyo na tosla kuno. Ti ari naman ni kuno ho. Sige bang limpyo ba? May ko pang limpyo bang manok hindi na mag-iti. Gani man. Di bang iti ginagyapo. Ayo di purma. Ayo. Sige i-double check ta lang na kay Mayor Escalante kung anong tikang himuon niya, kung anong resulta sa inspection to. Di ko na mag-iting manok bang katapat sina labhang. Labhang man? Labhang blang nablaling sa Rosira. Labhang. Ano na? Di na pa butang sa dalong sa kinaitihan sa manok. Abi ko mo na ipakaon sa... Ayo di purma. Pwede mo lang pakaon sa manok ang labhang para kapag itiya labhang kung di may bao. Ayo. Sige lang ay pagkagangutan ta na si Mayor Escalante karon balik ko si Mayor Escalante. Gani ko na no tong tikang ito. Gyan ta kay Aksyon Marlon si Aksyon Marlon da. Oo. Hindi matapat si Gobi na makatapat da. Dati laban kung sige panadang ilang padungol da. Pinitensya da yung mga kaingod nilang mga tao da. Okay man ang pangabuya sa tao da, pero kung perwisyo na sa tao da, hindi naman hindi tsakto na. naman yung tsakto ya. Ako may manukay kagitanglan, kuhan mo cater mo kita nga, hindi mag-apekto sa mga pamalay da. Ay, dapat ka Mayo maning sa Banwas ang Valladolid, di ba? Ano ning kaning sa Banwas ang Valladolid nga daw na... Sa Dulid da, mamunat ako. Ayo di purma. Paano na kung yakamanok, pati baboy, kung isa gali. Aga panimaho, manda kung isa kung magangin-angin, sa nga daw kung hindi nga hagyo sang hangin. Pero sa buong taway naman ngarikibin man bao, basi kisolusyonan ng guro nila. Basi kung nagkuha sila manog suyop. Basi kung ipakaw Ayo di purma. Manog suyop, baho. Kaya na, magamal na problema. Ang problema kaya ang langaw gidya. Ay, ti simpre, kung di nang baho, ara langaw ginaya. Hamako mo yung langaw, grabe gid. Sus, magsiling kaya guro pinala nga langaw, pati ka mo. Baho nga daan ng itis ang manok mo. Labot ya kundiin patong mga sinda. Sa balay gani, damo langaw nga ang akon ano tubo nga baboy, hamot pa, damo langaw. Gani man. Ina pang iti. Gani, no?
Sa sunod ba ko sa tamong kanilangan ng imo sudan hamot? Di sa balay ito pero may sudan baboy nga litson kag adobo. Di po kasama man langaw gyapon. Dahil talang langaw. Pero kasi ay kung bao, siyempre langawan ginaya. Kabudlay gid Di nga. kasi kakanto sa mga pamalay mong. Gani Ang man. langaw action rights mo ng problema kita. Kaya kadamo-damo na sa problema na nga nag-crop up nga muna eh. Kadamo ka dan sang problema. Subong luwas pa nga gutom ng tao. Subong langaw pagid. Ay ba nga magkaon kasi sa sulod mo da butang moskitero para hindi masulod ng Oo, langaw tuwot pagkaon. mo. Amo nang ibandra. Oo, agad grabe na kitang langaw mo. Ano So, ang solusyon nila sa langaw guro si Kapchad, no? Si Kapchad dyan, tiwag na nga langaw daya. Si Kagawad Jofred, wala na ginalangaw yung barangay nila. Wala na iya, kasi wala na iya manok mo, manukan. Natingalahan lang ko sa barangay Purisima ning mga barangay officials na nano nang ginahimo nila man. O tingnan nga ito mga barangay official, mag-giho-giho, mangguro da. Oo, dapat gidi. Mag-himo man sa ila kaguligong may initiatibo. Kagistorya ako tagiya eh. Correct na. Laboto gani sa amon yan. Sakto ginang nambal ni Grace. Laboto sa amon na to nagliligad nga mga simana. Laboto ya sa amon yung langaw ga tirin-tirin mo. Ati, siguro ano ning kabuisitan nga kuha niya, din ka magpungko tong langaw ga ay sa pagkadamo ya kalangaw do nami pang timuon Ayo di purma. May nga langaw po mga lagong paging langaw sus. Ati amo na na guaya sina malagong na sa kun mo dugay na nga kaon. Dugay na nga kaon ya dalagkom na sila mo. Alay na ko dugay magkaon maglupad itina bla lupad. Ayo di purma. Nano niyang tagiya sang manukan ni kabalan na dira? Ko nyo man na tagiya sa manukan na bulig-buligay niya man abid. Kapos gidang na. Tapos kilala na istoryahan. Dahil lang blakay mangita ko blas ang sinuning tagiya sang manukan ni man nga daway ni sila ka hibalo sang senaryo gawangal mga pumuluyo di ga message di sa ato no? Ang una ka mag-giyo guro barangay official ta. Oo, barangay officials gid kay aradas na tungdan mo. Lagi na sila mong. Kung hindi sila mag-iho, pang-ubusan ninyo pang-ihaw manok nila. Parang nga mas mayo. Kaya ma-charge kayo na pagpangawat, guro eh. Ha? Ayo di purma. Gadi man. Budlay na galing. Basta importante nang imuon ninyo. Imuon lang ninyo na da. Ito na mga barangay official da. Imo ka mo pamagi. Win-win solusyon ka. Oo. Daog lang pumuloyo. Daog man ang tagiya para nga way kanahan. Oo, win solusyon ka. Ayo. Hindi ka na madala sa kung ano pa. Kundi ang madala na sa istorya. Ang natingalahan ko lang naghilipos na dahil mga barangay officials ang Purisima man. Di ba si Damo manok sila balay? Manok nga? Manok ka po. Ayo di purma. Ayo. Sige lang kay tinguan ta na. Nga mapakigangutan na da kung nano na da langaw ngayon na. Ay sus. Gani man. Grabe gina pinitinsya da ka mga residente. Problema gana da eh. Gani man. Sa langaw mga lamok, among gina. Ano ning magutod ya? Abig ko ginalangaw sa Ayo di purma. Ate, magutod ginalangaw gyapon eh. Oo. Way pa sa kagwa na eh. Way pa. Ara pa sila gyapon na. Sugoto, hindi naman lang pasakaan kaso to? Hindi, bali pagwa na sila guraksyon sa according sa hepe sa station number 7 bla. Nga sila niya magwa na sila posible buwas sa Rex. Kay buwas malaps ang 36 oras nga detention sa ilamong. So after sila nga magwa sila ang pamilya sang napatay to na kung imo madunduman ang ginamposan to sang magulutod ng ipulyal na magulang nila amo ni si Larry Bandicot itong duha subong ara sa custodial facilities sang station number 9 Action Rex ara gyapon amo ni si Joe Mark ag si Wilmar Bandico tisiling sang hepe sang police station number 9 ila ini pagwaon buwas kag ang ayot naman ang nila sa Iloy sang sini magutod nga si Lola Agustina Bandico nga kung hindi nagiman sila interesado mag-file sang kaso execute na sila sang affidavit of the non-interest para nga mag-close na ini ang kaso kag hindi man mapektuhan ang crime volume statistic
sang ato sa ni kapulisan sa police station number 7 inaya ayo ni Police Lieutenant Conrado Espino ang hepe sa police station o kon ni Police Lieutenant Gilbert Batiles ang hepe sa police station number 9. Yari sa ato sini nga interview. So far sir, wala pa kita ko-file kang complaint, damod nga ginawala pa nato ang decision sang pamilya. So kung nag-decide karon ng pamilya nga ma-file kaso, di ba file kita kaso? Pero kung hindi, so far initial namon nga istorya sa ila, hindi man sila interest nga mag-file complaint. So wala po namon ang detention period nga mag-lapse ang suspect niya, then kung wala, i-execute namon sa affidavit of non-interest ang pamilya, then i-release naman ang mga suspects. Bali 36 hours ang counting, no, sir? Tapos dire sa Bacolod ang mahingi mo na ang dire nga wala sang counting ang Sabado kag Domingo nga adlaw. Mga buwan siguro malapit ang period sa detention nila. Ang pamilya, sir, daw sa inyo lang to, daw hindi lagi man interest ang iloy nilang mag-file kaso, no? Yes, sir. Daw wala interest, sir. Munang initial nila nga statement sa amon nga they're not interested to file a criminal complaint against the suspects. Ma-execute sila sa affidavit of non-interest na mag-file sang criminal nga kaso sa mga suspects ngayon. Kag kung maka-execute na sila, sir, ma-consider na nga solve ka close ng kaso, sir? Yes, sir. Yes, sir. Ano kito ka sila nagkamanuan nga daw naglinaway na sila? Problema niya sa muna nga biktima nang na. So every time ko nung mahubog na sa gapanakit sa membro sa iya pamilya, siguro napuno naman ang pamilya to. Kag muna naibon nila muna claimant. Actually, si President Gilbert Batiles ang hepe sang police station number 9. Gayuho man si Mr. and Mrs. Manuel Cosang Silay City sa Tupikumo parte sa iti, no? Nga pa yung iti, importante makapangapit na sa semana ni Axel Rex. Alaban eh. Amo na yung tirada, no? Mayo da. Yes, Axel Rex. Okay? Okay. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbalog report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kaduan ta ng balita ni Aksyon Rodrigo Tib sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa natabo sa syudad sang Sagay nga ang ining mag-asawa blaho nga gid panglutang ti ang bana critical. Yari ang report ni Aksyon Rodrigo Tib sa syudad sang Sagay. Sa detalye, we have Aksyon Rodrigo Tibjer. Action Rex nagdangat sa ospital ang mag-asawa. Tarin ni sila ang ginlutang mismo sa ang ara sa ila sining Tiangge. May mga lasot-sontak na sa gabi kagabigid lamang sa Purok sa Apol, Barangay Bito sa siyudad sang Sagay. Ang mga biktima nga sa rin pilason nga gidala sa ospital ang Mosanday Rosmiley Cabalo i Espreguera, 43 anyos sa edad. Kag Moises Cabalo i Ramos, 43 anyos, tanang sang amuman nga lugar. Suno sa report, ang suspect nga ginatumod karon nga mo naglutang sinisila mo si TD Arquillo alias TD, upod ang duha ka magpakaisa nga sa Pablo Baha i Eduardo alias Buyet, 52 anyos sa edad. Kag ini si Francis Baha i Antinero alias Francis, 30 anyos sa edad, residente man sa among lugar. Suno sa pahayag sang investigador sang police o sa Sagay City PNP nga si Police Staff Sergeant Roland Dialwag nga ginresponderan nila nga mo nga insidente kay nakita nga ang bana sini among maigo sa iya sining nga dugan kag critical ang kondisyon. Yari ang portion sa ato sining nga interview. Si mag-asawa nila na turuan. Oo. Galing na hospital sa Escalante, yung later ang bana sa so para napakapit kung kung bana, kung napatay ito, kung kay nagsulot-sulot niyo. Ang asawa sa karon na nagpabilin man sa Vicente Gosilo District Hospital, Ciudad ng Escalante, matapos may pilas ini sa paa. Kaya kasubong wala pakita sa medical bulletin kung bala ano gid ang status sa bana nga gindala sa syudad sa Bacolod. Duha naman ka mga sospitsado ining magpakaisa nga baha ang ginapostoli karon sa kapulisan matapos nga nakita akon may mga witness man nga sila ang involved sa mga kaso. At large naman ining kabig nga triggerman nga si TD Arquillo nga parayon pa karon ang at-morsot operation sa mga katapos ang kapulisan. Inisyal nga investigasyon nagpahayag man nga motibo
land conflict o kung ang duta nga santupan ay ila na ginapuisan sa amo nga lugar. Report gikan sa syudad kang Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gultin nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Roger Gotti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa Iluan Tanay, si Aksyon Stephen Fresquito sa San Carlos Syndicated Stapa ang ginareklamo sang kapin 150 ka mga taga siyudad sa San Carlos kag banwa sang Calatrava sa isa ka investment scam nga U-Trade. Yari ang kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Stephen Fresquito, Pen. Syndicated estafa o kan large-scale estafa ining ginreklamo sa nga kapin sa 150 ka mga individual nga mga taga San Carlos kay taga Calatrava kag may araman iban nga taga Bacolod nga nag-invest sa sining U-Trade nga investment scam Action Rex nga nag-abot ini sa total amount nga kapin sa 7 milyones ka pesos ang na invest sang tagsa-tagsa o tag-iskada isa sa nagkalain-lain nga amount no sa sining investment scam nga ginpangalan ini nga U-Trade. So ato na interview ang isa sa nag-invest nga si din isa ini siya ka supervisor sa Department of Education nga ginkilala na kon si Sir Emiliano Rumbo nga naka-invest ini si Action Rex 300,000 kag sa mga ginreklamo isa ini sa akon nga interview Action Rex kag sunod pa sa iya nga nagsalig ini siya tungod nga maayo kay kun maka-invest ikaw may ara ka paabuton nga 1% 1.94% in every week ini no sa among klase sang investment. So gani nga nag-umpisa ini ato pa ang bulan sang Enero kag nag-untat lamang yung isang pandemic na atong Marso sunod pa sa kay Sir Rumbo kag nagbalik naman ini right after sining kalma-kalma na siya nga atong pandemic ini COVID-19 nagbalik naman ini sila operate diwat kag nadula na naman kag nagbalik na naman so may kag so now nadula na gid ini mga persona karon na Action Rex nga sa din naging kilala ini nga si ang suspect no ining duha ka mga personalidad nga ginkilala ini nga si Erwin Claus kag tubo ini nga taga Davao kag ang isa amo si Louis alias Louis lamang Action Rex no kay wala pa natin na kuan ang tanang kompleto niya ini nga pangalan but then isa ini sa mga statement nga ginatag sa aton nga mga nagreklamo sa karon sa aton kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos kag nagpa-blatter na ini sila amat-amat no tungod sa kadamo nila Action Rex kag na aton man nakuha ang mensahe o kon ang pag-aton na interview si Police Staff Sergeant Mike Anthony Pasilan amo ang duty investigator sa sining kaso nga sunod pa sa iya nga kadamo gid ni kag amat-amat na nga damo na ang nagpa-blatter kag nagpahimo sa ilang affidavit sa reklamo nila nga sining mga individual nga nagkaladula na lamang dayon Action Rex gid nga mag-file sang kaso kontra sini nga mga individual. Gani nag-report na diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos. Siya rin ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirator. Ang Aksyon Balita, Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo, dari sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa Lunes nga edisyon sa inyo sining palatuntunan. Kita-kits kita buwasa dari sa Aksyon PBB. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigidamang manugay sa kinandan na ang inyo sining aksyon sa kanginan aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo